Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ang anghel sang Ginoo nagtunda kay Maria, kananamkon siya sa gahom sang Espiritu Santo. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, karon kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Yari ang ulipon sang Ginoo, kabay nga matuman sa akon ang imo pulong. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, karon kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Kag ang pulong nahimo nga tawo, kag nagkabuhi siya upod sa aton. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, karon kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Igampo mo kami, Eloy nga santo sang Dios, agod mangintakos kami sa mga ginsaad ni Kristo. Mga muyo kita. Ipaambit sa amon mga tagipusoon ang imo grasya o Ginoo, agod kami nga nakahibalo sang pagkahimo nga tawo ni Kristo, paagi sa pagtunda sang anghel, kabay nga paagi sa iya pagkasakit kag kamatayon sa krus. Maangkon namon ang himaya sa iya pagkabanhaw, paagi sa amon man nga Kristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen.
Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Nagato ako sa Dios nga Amay nga makagagahom sang tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagato ako kay Jesucristo Anak nga bugtong nga aton Ginoo, nga ginpanamkon sa lang sang Espiritu Santo, ginbunag ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato, ginangsa sa krus, napatay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo kadlaw, nabanaw siya, nagaling sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kanagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, makagagahom sang tanan. Gikan dito, magakaripa sa luwat, sa bakong sa mga buhig ka sa mga minatay. Nagatuo sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gintukauban sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagabanhaw sa mga lawas, kang sa pagkabuhi na wala sing katapusan. Amen. Amay namon, ngera ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit. At hatagan mo kami niyan, si kanunamon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Sining ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Gadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kang gadayaw man ang bunga sa mutyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Gadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kang gadayaw man ang bunga sa mutyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Gadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kay gadayaw man ang bunga sa mutyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, sa mga tuig kag sa mga katuigan nga tanan, kabay pa.
Aton karon pangamuyoon ang 5 ka mga misteryo sang kasakit. Kagaton niyo pod sa aton niyo pagpangamuyo sa mga misteryo sang kasakit ang aton niyo mga intensyones. Ang intensyones sa atong Santo Papa nga si Leon XIV, ang atong obispo nga si Medifil, kag obispo emeritus nga si Jose Romeo, ang atong mga kaparian sa Arkidiocese sang Haro, kag sa aton parokya. Kaupot sa aton nga priest moderator o konkura paroko sa Esposal of Our Lady Parish, Mandurriao, Reverend Monsignor Mario Cesar Inarsao, kag subong man ang aton nga team ministry sanday Reverend Father Titus Prudente kag Reverend Father R.J. Palmos. Yupod man naton sa pagpangamuyo ang aton nga mga lideres sa gobyerno. Ilabi na gid ang pagliso sang pangipusoon sang tagsa sa likod sa mga isyu kag korupsyon nga nagaluntad sa pungsod kag kalibutan. Iampo man naton sa aton mahal nga Iloy Birhen Maria nga kabayunta ang paghidait magluntad sa bug-os nga kalibutan. Ipangamuyo man naton ang tanan nga mga nalitang sang gera, gutom, kag kalamidad nga dulot sa bagyo kag linog. Ang mga kulturan naton nga mga nagamasakit, mga ilo, kag mga nalisdan. Ipangamuyo man naton ang aton katilingban, kag parokya, kag tagsa naton, kapamilya, kag panimalay, kag subong man ang aton komunidad, kag ang aton barangay. Iupod man naton sa pagpangamuyo sining Santos nga Rosario ang mga nagkalamatay naton nga mga kauturan, ilabi na gid ang tanan nga kalag nga yara sa purgatorio, kag aton manilakip sa pagpangamuyo ang aton tagsa ka mga personal nga mga intensyones. Ang nauna nga misteryo sang kasakit, ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Dayon nagkadto sila sa lugar nga ginatawag Getsemani. Pag-abot nila didto, nagsiling si Jesus sa iya mga sumulunod. Magpungko kamo diri samtang nagapangamuyo ako dito sa luunhan. Gindala niya si Pedro kag ang duwa ka anak ni Zebede. Nagpangalisod gid si Jesus kag nagsiling siya sa ila. Daw mapatay ako sa kalisod. Pabilin kamo diri kay magpulaw upod sa akon. Dayon nagkadto pagid siya sa uluunhan. Nagluhod siya kag nagpangamuyo, siling niya, Amay, kung mahimo, ilikaw ang pag-antos nga nagaabot sa akon, pero hindi ang akon luyag ang dapat matuman, kundi ang imo. pagbalik niya sa iya 3 kasumulunod, naabtan niya sila nga nagakatulog. Nagsiling siya kay Pedro, Hindi gidala kamo makapulaw upod sa akon, bisan sa isa lang ka oras? Magpulaw kamo, kag magpangamuyo, nga hindi kamo madaog sang pagsulay. Luyag sang inyo espiritu, nga maghimo sang husto, ugaling maluya ang inyo lawas. naglakat liwas si Jesus sa uluunhan kag nagpangamuyo. Amay, kung kinahanglan nga tubangon ko ang pag-antos nga ini, ang imo kabubuton, amo ang matuman. Nagbalik siya liwat sa iya mga sumulunod, kag naabtan naman niya sila nga nagakatulog, kay natuyugid sila. Sa liwat, ginbayaan sila ni Jesus, naglakat siya sa uluunhan kag nagpangamuyo. Ikatlo na niya ina nga pangpangamuyo, kag amuman gihapon ang pangamuyo. Dayon nagbalik siya sa iya mga sumulunod kag nagsiling. Nagakatulog pa bala kamo gihapon? Kag nagapahuway-huway? Pamati, ano ini ang tion nga ako, nga anak sang tawo, itugyan sa mga makasasala, dali na, ari ng tawo,
nga maggatraidor sa akon. Amay namon, ngera ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang iyong pagbuot, diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan, sing kanunamon sa matag-adlaw. Kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Siningi ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kaya dayo kalabis sa mga babaeng tanan, kaya dayo man ang bunga sa imotyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kaya dayo kalabis sa mga babaeng tanan, kaya dayo man ang bunga sa imotyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kaya dayo kalabis sa mga babaeng tanan, kaya dayo man ang bunga sa imotyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kaya dayo kalabis sa mga babaeng tanan, kaya dayo man ang bunga sa imotyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kaya dayo kalabis sa mga babaeng tanan, kaya dayo man ang bunga sa imotyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kaya dayo kalabis sa mga babaeng tanan, kaya dayo man ang bunga sa imotyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kaya dayo kalabis sa mga babaeng tanan, kaya dayo man ang bunga sa imotyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kaya dayo kalabis sa mga babaeng tanan, kaya dayo man ang bunga sa imotyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kaya dayo kalabis sa mga babaeng tanan, kaya dayo man ang bunga sa imotyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kaya dayo kalabis sa mga babaeng tanan, kaya dayo man ang bunga sa imotyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa ihapon, sa mga tuig kag sa mga kapatigan nga tanan kabay pa. O Jesus ko, patawaron amon mga sala,
Lusa kami sa kalayo sa impyerno, kagdalang tanan ng mga kalag sa langit. Ilabiniyat itong midako ang kinahanglan sa imong santos nga kaluoy. O labing putli nga kasing-kasing ni Maria. Liso ang makasasala. Ginoong Jesucristo, anak sa mamay, ipadala sa buong imo espiritu sa bugos nga kalibutan. Ipapuyo sa talipuson sa tanan ng mga pungsod ang Espiritu Santo. Agud mamligan sila sa pagkamudmod, kalaglagan, kag inaway. Kabay pa ang iloy sa tanan ng mga pungsod na si Virgen Maria, mangintag patigayon namon. Amen. Adlaw-adlaw kay Maria, ang padayaw kantahon na, upod kay Gabriel nga arkanghel, ate maghimaya ka, o iloy sang manunubos, punon kasing grasya, kami beren ulusa, sa kalainan sang sala. Ay kaduwa nga misteryo sang kasakit, ang pagbunal kay Jesus sa haligi nga bato. Gani ginpakwa ni Pilato si Jesus, kag ginpalatigon niya siya. Pagkatapos naghimo dayon ang mga soldado sing turo korona nga tunokon, kag ginbutang sa ulo ni Jesus. Ginpasuksukan man nila siya sing kapang nga granete, kag isa-isa sila nga nagpalapit sa iya nga nagasiling. Mabuhay ang hari sa mga Hudyo. Kag intampa nila siya dayon. Nagwaliwat si Pilato dito sa mga tawo kag nagsiling. Tanawa, kay pagwaon ko siya dari liwat sa inyo. Agut ipakita sa inyo nga wala gid ako sing manahimo nga sala sa iya. Gani nagwa si Jesus nga may koro-korona nga tunukon, kag may kapang nga granete. Nagsiling dayon si Pilato sa ila. Tanawan ninyo siya. Pagkakita sa iya, sang manugdumalang nga mga pari, kag sang mga gwardya, nagsinggit sila. Ilansang siya sa krus! Ilansang siya sa krus! Nagsiling si Pilato sa ila. Bahala kamo, kuhaan ninyo siya, kag kamo ang maglansang sa iya sa krus. Kay para sa akon, wala gid ako si minakita nga sala sa iya. Nagsabat ang mga Hudeo. May kasuguan kami, kag suno sa amon kasuguan, ini ang tawo nga dapat nga patsyon, kay nagasiling siya nga anak kuno siya sang Dios. Amay namon, ngera ka sa mga langit, pagdayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ay pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sa kanunamon sa matag-adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Sini nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hiluno, luwason mo kami sa kalaot. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Gadayaw ka labi sa mga babaeng tanan, kay dayaw man ang bunga, simotyan niya sa Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Gadayaw ka labi sa mga babaeng tanan, kay dayaw man ang bunga, simotyan niya sa Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Gadayaw ka labi sa mga babaeng tanan, kay dayaw man ang bunga, simotyan niya sa Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Gadayaw ka labi sa mga babaeng tanan, kay dayaw man ang bunga, simotyan niya sa Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Gadayaw ka labi sa mga babaeng tanan, kay dayaw man ang bunga, simotyan niya sa Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Gadayaw ka labi sa mga babaeng tanan, kay dayaw man ang bunga, simotyan niya sa Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Gadayaw ka labi sa mga babaeng tanan, kay dayaw man ang bunga, simotyan niya sa Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Gadayaw ka labi sa mga babaeng tanan, kay dayaw man ang bunga, simotyan niya sa Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Gadayaw ka labi sa mga babaeng tanan, kay dayaw man ang bunga, simotyan niya sa Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Gadayaw ka labi sa mga babaeng tanan, kay dayaw man ang bunga, simotyan niya sa Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, sa mga tuig kag sa mga katuigan nga tanan, kabay pa. O Jesus ko, patawaran amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dalang tanan nga mga kalag sa langit. Ilabi niya tong may dako kinanglan sang imong kaluoy. Unabing putli nga kasing-kasing ni Maria, Lisuang makasasala, Ginoong Hesukristo, anak sa sa Amay, kamay, ipadala ipadala subo ang imong imo espiritu sa bugos nga kalibutan, ipapuyo sa tagipuson sa tanan nga mga pungsod ang Espiritu Santo, agud mamligan sila sa pagkamudmod, kalaglagan kag inaway. Kabay pang ang iloy sang tanan nga mga pungsod nga si Birhen Maria, mangintag patigayon namon. Amen.
Nay Virgen Maria, lupay sang duta, tamda kami, ihulog sa amon ang imong bulig nga kinahanglan namon karon. Dungga Maria, ang kalantawon nga amon nadulot bisan kubos. Dungga Maria, ang kalantawon nga amon nadulot bisan kubos. Ay katatlo nga misteryo sang kasakit, ang pagpurong kay Jesus sing mga tunok. Dayon gindala sa mga soldado si Jesus sa sulod sang palasyo sang gobernador, kag nagtilipon didto sa iya ang isa ka batalyon nga mga soldado. Ginubahan nila siya kag ginsukluban sang kapa nga pula. Pagkatapos naghimo sila sang koro-korona nga tunokon kag ginsuksok ini sa ulo ni Jesus. Ginpakaptan nila sa iya tuo nga kamot ang bulobaston nga pareho sang iya sang hari. Dayon nagludluhod sila sa iya kag nagyiguta nga nagasiling. Mabuhay ang hari sa mga Hudyo. Ginduplaan nila siya kag ginkuha ang ginakaptan niya nga bulobaston kag ginlampos sa iya ulo. Sa tapos ang ila pagyaguta, ginuban nila ang kapa kag ginsuksukan nila siya liwat sang iya bayo. Dayon gindala nila siya sa gwa sang syudad agud ilansang sa krus. Amay namon, ngera ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang iyong pagbuot, dari sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan si kanunamon sa matagadlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Sini nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinuluwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Gadayaw ka labis sa mga babaeng tanan, kaya dayaw mo ng bunga si mutiyan niya sa Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Gadayaw ka labis sa mga babaeng tanan, kaya dayaw mo ng bunga si mutiyan niya sa Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Gadayaw ka labis sa mga babaeng tanan, kaya dayaw mo ng bunga si mutiyan niya sa Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Gadayaw ka labis sa mga babaeng tanan, kaya dayaw mo ng bunga si mutiyan niya sa Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Gadayaw kalabi sa mga babaeng itanan, kay dayo man ang bunga, simutian niya si Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Gadayaw kalabi sa mga babaeng itanan, kay dayo man ang bunga, simutian niya si Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Gadayaw kalabi sa mga babaeng itanan, kay dayo man ang bunga, simutian niya si Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Gadayaw kalabi sa mga babaeng itanan, kay dayo man ang bunga, simutian niya si Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Gadayaw kalabi sa mga babaeng itanan, kay dayo man ang bunga, simutian niya si Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Gadayaw kalabi sa mga babaeng itanan, kay dayo man ang bunga, simutian niya si Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, sa mga tuig, kag sa mga katuigan nga tanan kabay pa. O Jesus ko, patawaran amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagayang tanan nga makalag sa langit, ilabilad tong may dako nga kinahanglan sa imong kaluoy. O labing putli nga kasing-kasing ni Maria, Lisuang makasasala, Ginoong Jesucristo, anak sa ngamay, ipadala subong ang imo espiritu sa bugos nga kalibutan, ipapuyo sa tagipusoon sa tanan nga mga pungsod, ang Espiritu Santo, agud mamligan sila sa pagkamudmud, kalaglagan kag inaway. Kabay pang ang iloy sang tanan nga mga pungsod nga si Birhen Maria, mangintag patigayon namon. Amen. Ito'y namon nga iridon, kaluyan mo kami. Tuduin kami sandalan sa amon kaluwasan, sa amon nga panglakaton, kaluoyan mo kami. O Maria, O Maria, kaluoyan mo kami. O Maria, O Maria, kaluoyan mo kami. ang ikaapat nga misteryo sang kasakit, ang pagpasan sang krus ni Jesus pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Sa tapos sang ila pagyaguta, ginuban nila ang kapa, kaginsuksukan nila siya liwat sang iya bayo. Dayon gindala niya siya sa gwa sang syudad, agud ilansang sa krus. Sang nagapagwa pa lang sila sa syudad, may nasugata sila nga tawo nga si Simon,
nga taga Sirene. Ginpilit nila siya nga magpasan sang krus ni Jesus. Pag-abot nila sa lugar nga ginatawag Golgota, nga kun sa yuron lugar sang bagol. Amay namon, ngera ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan si kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Sini nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuno luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Gadayo ka labi sa mga babaeng tanan, kay dayo man ang bunga simutyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Gadayo ka labi sa mga babaeng tanan, kay dayo man ang bunga simutyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Gadayo ka labi sa mga babaeng tanan, kay dayo man ang bunga simutyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Gadayo ka labi sa mga babaeng tanan, kay dayo man ang bunga simutyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Gadayo ka labi sa mga babaeng tanan, kay dayo man ang bunga simutyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Gadayo ka labi sa mga babaeng tanan, kay dayo man ang bunga simutyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Gadayo ka labi sa mga babaeng tanan, kay dayo man ang bunga simutyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Gadayo ka labi sa mga babaeng tanan, kay dayo man ang bunga simutyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Gadayo ka labi sa mga babaeng tanan, kay dayo ang bunga simutyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babaeng tanan, kay dayo man ang bunga simutyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay,
kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, sa mga tuig, kag sa mga katuigan nga tanan, kabay pa. O Jesus ko, Patawaran amon mga sala, luwas kami sa kalayo sa impyerno, kag dayang tanan ng mga kalag sa langit, ilabiliad tong madako nga kinahanglan sa imong kaluoy. o labing putli nga kasing-kasing ni Maria, Lisuang makasasala, Ginoong Heso Kristo, anak sa ngamay, ipadala subong ang imo espiritu sa bugos nga kalibutan. Ipapuyo sa tagipusoon sa tanan nga mga pungsod ang Espiritu Santo, agud mamligan sila sa pagkamudmod, kalaglagan kag inaway. Kabay pang iloy sa tanan nga mga pungsod na si Birhen Maria, mangintag patigayon namon. Amen. Pagdayawon ang imong himaya, O Maria, nga iloy sang Dios, bansagon ka sa tanan nga duna, kag halaran sang gugmang takot. Maghimaya ka, Birhen nga putli, kabugwason nga labing magayon. Maghimaya ka, sang Diyos piniili, asusana ka na maangyon. ang ikalimang misteryo sang kasakit, ang paglansang sa krus, kag ang pagkamatay ni Jesus sa Kalbaryo. Dito nila siya gilansang sa krus. May duha man katawo ang ila gindungan lansang sa iya. Ang isa sa wala kag ang isa sa tuo, kag si Jesus sa tunga nila. Nagpasulat si Pilatos sang isa ka karatula, kag ginpabutangan niya ini sa krus ni Jesus. Amo ini ang nakasulat, si Jesus nga taga Nazaret, ang hari sa mga Hudeo. Nasulat ini sa mga lengguwahe nga Hebreo, Latin kag Grego, kag madamo nga mga Hudeo ang nakabasa sini. Tungod kay ang lugar nga ginlansangan kay Jesus malapit lang sa syudad, nagsiling ang managdumala nga mga pari sa mga Hudeo kay Pilato. Kuntani, hindi ang hari sa mga Hudeo ang inyong pasulat, kundi ini nga tawo nga nagasiling, nga siya kuno amo ang hari sa mga Hudeo. Nagsabat si Pilato, Kung ano ang akong ginpasulat, hindi na ninyo pagliwaton. sang nalansang na sang mga soldado si Jesus sa krus, ginkuha nila ang iya bayo, kagin partida sa 4 ka parte. Kada soldado isa ka parte. Ginkuha man nila ang iya pangsulod nga bayo, nga hinabol nga wala sing tinaian. Nagsiling ang mga Hudeo sa isa kag isa, Hindi talang ini pagpartidahon, kundi gabot-gabotan ta kung sino ang makakuha sini. ini natabo agud matuman ang ginasiling sang kasulatan, ginpartida nila ang akon mga bayo, kag gabot-gabutan nila ang akon pangsulod nga bayo, kay amo gani ang ginhimo sa mga soldado. Dito malapit sa krus ni Jesus, nagatindog ang iya iloy, ang utod sang iya iloy, si Maria nga asawa ni Cleopas, kag si Maria nga taga Magdala. Pagkakita ni Jesus sa iya iloy, kag sa iya pinalangga nga sumulunod, nga nagatindog digto, nagsiling siya sa iya iloy. Babayi, kabiga siya nga imo anak. Nagsiling man siya dayon sa iya sumulunod. Kabiga siya nga imong iloy. Kag halinsad to, ang iloy ni Jesus, dito na nag-istar sa balay sang ato nga sumulunod.
Nahibaluan ni Jesus nga tapos na ang tanan, kagagud matuman ang kasulatan, nagsiling siya, Ginauhaw ako. may isa dito kasuludlan nga puno sang maaslom nga bino. Gani gintusmog nila ang espongha sa bino, kagintakod dayo nila sa punta sang sanga sang isopo, kaginduhol sa baba ni Jesus. Sang masupsop niya ang bino, nagsiling siya dayon. Tapos na. Dayon nagduko siya, kag nagbugto ang iya ginhawa. Sa saningabahin aton pamaladungan ang pagkamatay ni Jesus sa krus. Amay namon, nyera ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang pagbuot dari sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan, sing kanunamon sa matagadlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Sini nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunuuluwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kadayo ka labis sa mababaeng tanan, kadayo man ang bunga sa mutiyan niya si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kadayo ka labis sa mababaeng tanan, kadayo man ang bunga sa mutiyan niya si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kadayo ka labis sa mababaeng tanan, kadayo man ang bunga sa mutiyan niya si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kadayo ka labis sa mababaeng tanan, kadayo man ang bunga sa mutiyan niya si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kadayo ka labis sa mababaeng tanan, kadayo man ang bunga sa mutiyan niya si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kadayo ka labis sa mababaeng tanan, kadayo man ang bunga sa mutiyan niya si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kadayo ka labis sa mababaeng tanan, kadayo man ang bunga sa mutiyan niya si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kadayo ka labis sa mababaeng tanan, kadayo man ang bunga sa mutiyan niya si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kadayo ka labis sa mababaeng tanan, kadayo man ang bunga sa mutiyan niya si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria,
puno ka sang grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Girayo kalaping sa mababaeng tanan. Kay dayo man ang bunga, simutyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, sa mga tuig kag sa mga katuigan nga tanan, kabay pa. O Jesus ko, patawaran amon mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kagalang tanan makalag sa langit. Ilabi niyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. O labing putli nga kasing-kasing ni Maria, Lisuang makasasala. Ginoong Jesucristo, anak sa Amay, ipadala subong ang imong espiritu sa bugos nga kalibutan. Ipapuyo sa tagipuson sa tanan nga mga pungsod ang Espiritu Santo. Agud mangligan sila sa pagkamudmod, kalaglagan kag inaway. Kabay pa ang iloy sa tanan nga mga pungsod nga si Birhen Maria, mangintag patigayon namon. Amen. maghimaya karayna, iloy sa kaluoy, kinabuhi, kinatamis, ginalauman namon. Nagapangalaba kami sa imo, mga pinanubol ng mga anak ni Eva. Nagapanayakol kami nagabako, tripanangin sa siningduta nga luhaan. Tala, magalampo, iligig mo sa amon, yang mata nga maluluyon, kaya sa oras nga matapos sa pagsubol sa amon sa duta, ipakita mo sa amon sa Jesus, ang bunga sang santos nga tiyan mo. O maluluyon, o minuklugon, o matamis nga ulay ni Maria, ig-ampon mo kami, o santos nga iloy sang Diyos, agot rin tapos kami, nga panghatagan sang ginpanakda ni Jesucristo, nga amon Ginoo. Amen. Mga litanya sang Birhen Maria. Ginoo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Kristo, maluoy ka sa amon. Kristo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Kristo, dungga kami. Kristo, dungga kami. Kristo, pamatii kami. Kristo, pamatii kami. Diyos nga Amay sa kalangitan, maluoy ka sa amon. Diyos nga Anak nga manunubos sang kalibutan, maluoy ka sa amon. Diyos nga Espiritu Santo, maluoy ka sa amon. Santissima Trinidad ni isa lamang ka Diyos, maluoy ka sa amon. Santa Maria, igampo mo kami. Santos nga iloy sang Diyos, igampo mo kami. Iloy ni Kristo, igampo mo kami. Iloy sang grasya nga Diyos mo, igampo mo kami. Iloy nga labing matinlo, igampo mo kami. Iloy nga labing putli, igampo mo kami. Iloy nga birhen, igampo mo kami. Iloy nga wala sing kasawayan, igampo mo kami. Iloy nga hilig ugmaon, igampo mo kami. Iloy nga makatilingala, igampo mo kami. Iloy sang sagihapon nga panabang, igampo mo kami. Iloy sang maayo nga konseho, igampo mo kami. Iloy sang magbubuhat, igampo mo kami. Iloy sang manunubos, igampo mo kami. Iloy sang simbahan, igampo mo kami. Berhen nga labing butanon, igampo mo kami. Berhen nga tulahuron, igampo mo kami. Berhen nga tapos bansagon, igampo mo kami. Berhen nga gamanan, igampo mo kami. Berhen nga mahinuklugon, igampo mo kami. Berhen nga salaligan, igampo mo kami. Salamin sang katarungan, igampo mo kami. Lingkuran sang kaalam, igampo mo kami. Kabangdanan sang amon kalipay, igampo mo kami. Suludlan nga espirituhanon, igampo mo kami. Suludlan nga takos sang kanungganon, igampo mo kami. Suludlan sang tungganon nga debosyon, igampo mo kami. Rosa Mystica, igampo mo kami. Tore ni David, igampo mo kami. Tore nga tipuso, igampo mo kami. Balay nga bulawan, igampo mo kami. Arkasang kaligonon, igampo mo kami. Ganhaan sang langit, igampo mo kami.
Bituon sang kabugwason. Igampo mo kami. Ikaayos sa mga masakit. Igampo mo kami. Dalangpan sa mga makasasala. Igampo mo kami. Manuglipay sa mga nalisdan. Igampo mo kami. Mananabang sa mga Kristiyanos. Igampo mo kami. Reyna sa mga angheles. Igampo mo kami. Reyna sa mga patriarkas. Igampo mo kami. Reyna sa mga propetas. Igampo mo kami. Reyna sa mga apostoles. Igampo mo kami. Reyna sa mga martires. Igampo mo kami. Reyna sa mga kompesores. Igampo mo kami. Reyna sa mga birines. Igampo mo kami. Reyna sa tanan ng mga santos. Igampo mo kami. Reyna nga ginpanamkon nga walang mahilabti sang salang nga panablion. Igampo mo kami. Reyna nga gindala sa langit. Igampo mo kami. Reyna sang santos nga tuod nga rosaryo. Igampo mo kami. Reyna sang paghidait. Igampo mo kami. Kordero sang Diyos nga nagawala sa masala sang kalibutan. Patawara kami, Ginoo. Kordero sang Diyos nga nagawala sa masala sa kalibutan. Pamati kami, Ginoo. Kordero sang Diyos nga nagawala sa mga sala sa kalibutan. Maluwi ka sa amon. Igampo mo kami, iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga ipinanakda na Jesucristo. Pag-ampo. O Diyos, tungod sa kabuhi, kasakit kamatayon, kapagabanhaw sang imo bugtong nga anak, ginagom mo para sa amon ang mga dulot sa kabuhi nga walay katapusan. Nagaampo kami, kabay nga ihatag mo sa amon, nga nagapamalandong, nagapangamuyo, sining mga misteryo sang Santos nga Rosaryo ni Santa Maria Virgen, nga amon masunod ang iya ginatutlo, kag mabaton ang iya ginpanaad, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Kabay, ang bulig nga Diyos nun, magpabilin unta sa aton. Amen. Kabay, ang makalag sa tanan ng mga tumuluo nga nagtaliwan tungod sa kaluoy sang Diyos, magpahuway sa pagidait nga dayon. Amen. Kabay ang benisyon sa makagagawang nga Diyos, ang Amay, Anak, kay Espiritu Santo, magpanaog kag magpabilin unta sa aton sa gihapon. Amen. Minsan ang buhay ay isang awit ng galak, at mayroong liwanag na tatanglaw sa ating pagyapak. Minsan ang buhay ay isang awit ng luha, at siyang papawi nito ay ang pag-asa ng umaga. At kahit anong tindi na unos, at kahit anong tindi ng dilim, may isang inang nagmamatyag, nagmamahal sa atin. Awit niya'y pag-ibig ng Diyos, tawag niya'y magbalik loob, turo niya'y buhay na ang Diyos lamang sa atin nagkaloob. O inang mahal, narito kami, awit-awit ang Mahal Maria, at dalangin ng bawat pamilya ay kapayapaan
Hatid mo kami sa langit ng amang napagmahal. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Mayong gabi sa inyo tanan. Okay, thank you so much, children. Congratulations sa inyo sa atong successful nga Living Rosary. Okay, mapapicture kita dito sa sa stage. So by dirigo sa dire sa may sa altar. Okay, first aray ang sa cross. Ang iba na ipungko. Okay, ang sa cross, una, sige. Okay, sige.